is it confirmed nga daw today sugdan sa naya? Sinong upod nila sinisar sa cleansing sa listahan ta? Yeah, we are expecting the team will be coming from Manila. Okay. Most of them are IT personnel. Mm. Oo. Ang proseso lang, hindi pa gid ako sigurado, no? Kaya I Okay. will leave it to them. Aha. So pero ang matabo sila ang komposisyon magluwasan niya may ara na sila sir nga ikwaon as member na sa Seneco, sa consumers group or other interested party nga luyag mag-witness? More or less siguro it would be the ISD, ang Institutional Services Division. Okay. Mm-mm. Ang sa member consumers, ining MCISD naton, services. Mhm, Ila pangunahan ni Miss Eunice Castillon. Okay. Amo ma-coordinate sila. At ang aton man nga IT, ang sa Management Information Services will be helping out. Mm-mm. Man timetable kung saan o posible matapos ining kwanser, ining process? I'm not sure, but the directive sa aton ni administrator is no more than 60 days ang aton nga process. So Okay. it could be shorter than that. Aha. Yes. So, partikan ang kadamo ni mo kag hindi lang ni kay diri sa Seneco, I understand although nga may system naman kita nga ginagamit nga ang dito sa Talisay because of the internet connectivity, I understand nga ma-access man na nila but tanan guro nga process depende ni sa niya. First time ni sir no nga natabo sa Seneco nga may cleansing sang member consumers nga mga listahan. Yes, although even before nag-publish kita sa master lista, ang ISD nag-try again what has been posted is already a cleanse list, no? Okay. But yun naman ang attitude sang consumers during previous years sa election sa mga board of directors. Aha. Pipila lang kabilong nagakadto sa presinto. Correct. No? Like here in District 2, di sa ako nanay, magpapili ko to anay board director. 29,000 ang ako nakarehistro sa master list pero ang nagaboto lang 2,000, 1,500, no? So, ang hindi mo mabalaan kung ang particular nga ngalan nila still being handled or still maintained. Aha. Buhay pa. Correct. Unless nga nagkanto siya, magpariser nga Ara sa iya. Oo, or ang upgrading nga na-transfer na gali, pero active yan ang bill, pero lain ang Aha. bayad. Yes. No? These are the things nga is addressed siguro sa aton nga IT. Aha. Sa team sa NEA. And somehow siguro may ara man na process nga depende na kung halimbawa karon na while cleansing kapag tigay kung taga niya kay hindi mo na kilala din mga member consumers mo. Siguro ang matabo sina no kung may ara daw question kay unlike sa Comelec nga kung may ERB hearing, ang personal mismo nga nag-apply sa iya voters application, ginapatawag na iya mo, kag isa-isa nga ginapa-justify kapin pagkikon daw questionable, kag kung may nagareklamo sa membership nila, galing kiti in this particular case, why man isang reklamo sa membership mo, kay bisan patay na tutuod ang imo account ko gabayad kam lang Seneco, why man yung problema mo? Oo. Actually, we will be, I think the team will be closely coordinating with the local government Okay. units, no, up to the barangay level. Kung paano na matigayon, no? Kasi we need also the help of the LGUs on this. Okay. Actually, ilan request, no? So I presume they will be cooperative on this score. Correct. No, kay ang mga mayors o local chief executive man ang nagpadala request to nga to suspend sang plebisito di ba? Yes, Yes. Pero sir, ang iyaya sang Seneco, amo lang ang sa MS or MCSID o nanon, amo na sila ang mabulig lang.
Ma-extend kami whatever assistance we can extend. Okay. That the team will be the one to handle the process. Aha. But because of the suspension, may ara gin requirement sa inyo. Iisingit ko lang ha. Kung gina-require pa kamo dugang pagkandak, iti ang patigayon na sang information and education campaign ara sa parts ng Seneco, sir, sige-sige na iya subong nga activity. Oo, yeah, matuod din na, no? Kampanya kita, naga anunsyo kita sa aton ng mga member consumers, hatag kita Okay. sa informasyon tungkol sining GBA, no? Aha. Kag mismo ang korte nag-aaha sa aton nga continue the information dissemination campaign, Okay. no? Yes. And in 2 months time, dako na siguro, no? Nga, kung magsigi-sige pa Yeah. na. Mhm. Namin man kay may awareness because ang no malabag, nagahatag sa iyang posisyon, and yes, nagahatag man sa iyang posisyon. So it's becoming now becoming a market idea. Aha. Kabalo kita Facebook and all, Ah. no, diri sa inyo nga sa palatuntunan kinaduso man nato na kag this is just suspension, but the plebiscite will continue Yes. after nga ma-satisfy ang mga LGU sa mga listahan. As to kung pila ka schedule ang padayunon nga plebisito, that is, sino ma-determine sila? NEA or the court? I think we leave it to NEA. Ah, We leave it to NEA. NEA. Okay. Ang board mag-aha lang kung ano ang wisdom ni NEA to sini. Aha. Sir, Oo. nagligad to, no, i-check ko lang ni kay, do may ara to sa pagkita ay sa NCMB, National, sa may Conciliation and Mediation Board, ang taga-cure bala to mo, ang taga-management, nanong nalabutan sa to, sir? Well, as far as the management is concerned, we do not recognize the appointed acting president of CURE in the person of Engineer Ipelga. Okay, okay. With all due respect to the guy, no. But the process, we feel that hindi siya suno sa layi. Okay. No, because as far as DOLE is concerned, ang Department of Labor na decision, si Marby Cabaldo ang kilala na legitimate na vice president. Kag kubo siyang vice president, ang posisyon niya nangin acting president in the absence of a duly elected president. Okay. Uh-huh. So mismo the bylaws of the CURE, wala nagkakatag sang authority sang board, executive board, nga mag-appoint sa acting president. No, in fact, it is an exception to the bylaws. So we're just wondering how and why they proceeded sang pag-appoint, no. Apisar nga may ara sang ginakilala nga DOLE acting president. Aha. Now, we respect the rule of law, and as far as Seneco is concerned, we respect the ruling of the DOLE. Unless that ruling is reversed or reconsidered or abandoned, we continue to recognize Marby Cabaldo as the duly elected vice president and serve as acting president in the absence of the latter's position. I see. So, in ang mga proceedings, kag mga pagpatawag dira sa National Conciliation and Mediation Board is just only part of the process nga apisar wa nyo siya ginakilala ang nagreklamo to. Yes, so we'll be filing a motion to dismiss. Okay. Alas 8:30 na Action Radio Philippine Standard Time. May plano kuno ang taga-Seneco nga mag-file sang motion to dismiss, no, kay siling din ni Attorney Arnel Lapore, hindi man sa authority nga why man siya kinatagan otoridad. Number one, may mga dapat siya magpulungko na mo. So sorry, Attorney, you were saying kay na turbing linya ta? Yeah, we intend to file a notice to dismiss action art. Okay. Tungod kay ang notisya ginpirmahan sang appoint nila ang presidente, na wala gani hanugot man sa kay Marby Cabaldo. So si Angwa Sinaton may ara naman kita ialain nga
kilala nga presidente nga wala nag-agi sa dole. Aha. Yes, sir. Oh, okay. So lato na mo na, by the way, isa na gid lang ka concern, no? Nagligad to kundi may mga nagsululod nga nagpakilala nga mga bag-o sila, gina-appoint sila kuno sang consumers cooperative anong to nga grupo nga ti may mga board of directors mas sila nga gintumod kag do may namuno to nga do may ara sang empleyado sa sulod sang Sinaycod nga daw i-subject for investigation nga daw nangin ko na i-bans nila. Nanong update sa to, attorney? Yeah, the investigation will proceed. No? Okay. In fact, we will be initiating it today. Ah, Oo. Nag-gather tayo mga ebidensya kag formal complaint will be filed. No? okay. Mas maayong formal kag tagaan ta due process ang concerned employees. Sa subong, internal nga proseso, Okay. mas ginapakamaayo naton nga ilipod ta lang anay sa sa information sa media, no, to correct, protect correct. also Ah, the process as well as the names of those who are involved. okay. Aha. Finally, attorney, anong imo sining nga panugyan to the member consumers as the cleansing process expected to start today? Well, whatever requirement or notice nga ipadala ni Sineco, no, amo ni post sa Facebook page sa panawagan sa partisipar sa aton ng mga member consumers sa sininto. Pero naka-importante nga buluhaton, no, kabay pang mas madamo ang kadto sa presinto kag hatag sa ila desisyon to sini nga mga desisyon nga extraordinary bahin sa kay Sineco. No? So, aton ginansigahom nga mangin informed judgment, no, ang aton nga paghatag sa aton nga yes or no sa sini nga plebisito. No? Naka-insindi kita, nakangop kita kag sa aton nga paghimo sang desisyon ta na suportahan ta ang kaayuhan ni Sineco. Aha. On that note, attorney, salamat gid sa time. Good morning and God bless sa imo. Thank you, Gid Action. Action Hotline. Ang acting general manager sang Central Negros Electric Cooperative. Now,